Day. Tama nanay nga ato nga pang-award. Machismis kita. Kaya nga may ara ako nakita sa Instagram. Gani hindi ko ganyan pagpalagpason. I-chismis na kon sa inyo. Parte ini sa 3 katinuga. Una, ang lalaki nga permi nagatopless. Ang lawas kananam. Kampiyon. Ang iyang ex, beauty queen. Kagang ika-3, ang nobyo subong sang iyang ex nga beauty queen. 3 sila. Trending sa Instagram. Gani. Chismisan. Pero antes kita mag-chismis. Barotak Nuevo. Mayong adlaw sa inyo. Kagtani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Nan. Amo tong nagakalatabo subong sa Instagram day. Gani siling ko, hindi ko ni pagpalagpason. I-chismis ko gid sa inyo. Para updated man kamo sa nagakalatabo sa ato. Parte ini sa 3 katawo. Sang una, magnobyohanay sila. Sang nangin beauty queen na gining isa, nag-split na sila. Tapos subong ining iyang ex, may nobyo na. Wow! Ining lalaki nga manami isang lawas. Ngalanan naton. Mananam. Kaya ang iyang ginapost, mga Diyos ko. Mananam. Wala pa may bayo, tapos. Tapos, may burang, mga Diyos ko. Kung siya rin maglogo sa imo, mahamba ka. Sige pa, igapo sa ako, logo sa ako. Isa pa, dumahamba ka sa amo sinaday. Tapos, ang iyang nobya, ngalanan naton nga si Kuring Munding. Ang nobyo sang iyang nobya, ngalanan naton si Agi nga Addition. 3 sila. Kamu inang chismis. Hambal sang iban, kiti perming lalaki nag-post, ining mananam, perming siya nag-post sa IG. Hambal nila nga basi kuno hindi siya ka-move on, kiti siya biging bayaan sa sangyang nga babahi. Sangyang nga nobya sang una. Tapos subong may nobyo na. Amo na hindi siya maka-move on. Amo na nga obsessed siya. So ginatira niya sila. Pero day, may nakita ako yung chismis. Nga daw mas interesado. Kaya nga may nag-analyze sang mga ginapang post sang lalaki. Amo ina dayong latest chika. Pipos lang kamo. Hindi ta pagpanugid sa iban nga wala nagalantaw diri. Hambal yan, hambal sang atong nag-analyze. Gusto ipaabot kuno sang lalaki nga inang duha subong cover up ang ilang relasyon. Kaining si Kuring Munding may nobyo day. Ang nobyo tigulbams. Tigulang kag manggaranon. Wow. Amon ako nga aging kuha ining isa nga mga nobyo para hindi mabalaan ang iya tuod-tuod nga relasyon. Tapos ini namang iyang relasyon subong day. Jugilla. Amon agani kon nga agi nga addition kay nga agi gin man siya kon day. Kamon ako nga agin nagrelasyon sila nga duha subong kay para cover up nga story kag hindi mabalaan sang mga tao. Amo ina dayong latest nga chika. Gani ha. Stay tuned kamo. Dapat updated gid kita sa mga nagakalatabo subong. Okay mga tay, halong gid kamo.